Good morning everyone! It's me, Lovelyn again, and welcome sa vlog ni Ma'am nyo. So for today, as promised before, nga kung sino ang naka-perfect sa final exam ni Ma'am sa subject na is my surprise or my prize. So sa tanaw natin, pilaihan na naka-perfect. Pilaihan na naka-perfect sa subject ni Ma'am this finals. Anyway, the grade has been tallied, collated, reviewed. Kung sino gina siya mga students nga na. And as I said before, dapat synchronize nami ang record sa prelim, midterm, kag finals. Okay? Para worth it bala ang prize. So, lantaw naton kung sino ang lucky naton nga student, kag kung ano siya nga department. See ya! Okay, so ang student gani, though once or twice ko lang nakita in person. Kaya because gani, online ang aton nga klase. And ginamonitor sila through Teams, through the submission of activities and assessment, mga daily quizzes, and of course, the duration of time sa amon nga klase, sa online class, duration of time, engage sila sa online class nila. So as I said, dapat nami ang records from prelim, midterm, and finals para balang worth it ang pa-prize ni Ma'am. So, ini siya naghalin sa BSMT department. O, pamati na. Tanan nga BSMT nga ginakapta ni Ma'am. Pamati kung sino na siya. And of course, kay involved lang ini sa mga sections nga ginahandle ni Ma'am. So, for first year. Tanan nga first year. As I said, coming from the BSMT department, first year. Ano ay nga section? O, pamati. Later na lang nato nawagon ng section. So, for sure, lalaki ini siya. And the name is composed of two words. Ang given name niya is composed of two words. First letter, first word or first letter sang first word sang iya given name. Taran! Letter J. Tanan yung nag-start sa letter J ang name. O, tanaw na. Okay, second word sang iya given name starts with letter R. So, lantaw naton. Sinuayhan ng mga students kung may initial nga J kag R, pero two words ang given name. O, para exciting. Nag-start ang ngalan sa John. O, tanan na nga may John. Kaya sa mga students ko, damo spelling John. May John nga amo ni, kag may John nga amo sini. So, ang spelling sang first name nga or first given name or first word sang iya given name is amo ni siya ang spelling na John. Abang-abang na sino na. So, as I said, second word sang iya given name is letter R. So, sino na man? Sino ayhan? Oh, isunod naton is letter R sang iya second name. Sa given name niya is A. O, sige be. May clue na, may clue na. May clue na. Okay, so naghalin siya gali sa section sang BSMT 11. Sino ni siya ayhan ng lucky students nga ni? Oho, abang-abang. Sino ayhan? Ay, nako. O, umpisahan natin kung sa my last name. First letters ang iyang last name is T. T. Okay, so the lucky students para sa pa-prize ni Ma'am, sa promise ni Ma'am nga may maka-perfect sang exam is my surprise. Anyway, sa tanan ng first year naging tagaan ni Ma'am sang exam nga nahandle niya nga section, only one student got perfect. So amo na siya ang student nga naka-perfect, so amo na siya ang may pa-prize ni Ma'am. He is okay, from BSMT, kamong imong alan, kag picture, kadto na diri sa faculty room. Kay ari imo nga prize, pangitaas si Ma'am Langga. So, congratulations! Congratulations, Balangga.
And worth it. Kay nakita ko ang record from prelim, midterm to finals na gid ang standing. Alert, magpasa sa activities and assessment, and of course, ang attendance. Ang attendance naton ara gid siya every magklase si ma'am. And amo na tani, so padayon palangga. Padayon palangga ang good record. Kay ini siya aton ligaw-lingaw lang pero kung baga worth it ang results ng final exam. Naton nga semester, I hope nga magdako-dako na ang prize. Abi ma'am, dako ang prize. So sa next nato nga mga semester amo ni ang himuon ni ma'am para bala nga sadya kagbabalaan ninyo nga rewarded ang inyong effort. Oy, ano gidi ang pa-load ni ma'am haw? Ano gidi ang pa-load ni ma'am haw? Abi i-message ako sang nagdaog naton or ang lucky student naton, i-message ako para nga ihatag ko kanimo ang prize. Okay? Kag ikaw na bahala maghambal kung ano ina nga prize. Ha? Ikaw na bahala mag-share sa aton nga viewers. Okay. So, this is all for today. Padayon sang aton nga adlaw. And good luck sa mga madaso naton nga days. I hope everybody is healthy gidya always. Okay? So, see you sa next vlog.